Nagpanugyan ang isa ka constitutional law expert nga dapat hatagan sang gusto nga proseso kag hindi pagpadalian ang pagpasar sang anti-dynasty bill kag iban pa nga mga priority bill sang administrasyon. Kaangot ini sa panawagan sang iban kay President Bongbong Marcos nga i-certify bilang urgent ang among hagna. Sa matandaan, ginanunsyo ni President Ferdinand Marcos Jr. nga dapat hatagan sang prioridad sang Kamara kag Senado ang anti-dynasty bill, Independent People's Commission Act, Party List System Reform Act, kag Kadena Act o Citizens Access and Disclosure of Expenditures for National Accountability Act. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Michael Henry Yusinko, iya ginpahayag nga delikado ang pagtratar sang mga ini bilang urgent kag pagpasar sini nga madali nga proseso. Sunod sa iya, may posibilidad nga magresulta ini sa problema sa paalabuton bangod wala pa nakalabot sa madalom kag maid-id nga deliberasyon ang nasambit nga mga hagna. Dugang pa ni Attorney Yusinko, madamo sa mga Pilipino ang kulang gihapon sa ihibalo sa mga ginaduso nga reforma. Kag kun pagadalion ini aw kun ang proseso, dako ang tsansa nga maabuso ini kag hindi maimplementar sang husto. Ginkakibot man ni Attorney Yusinko ang paghatag suporta nanday Attorney Chel Jokdo kag Representative Laila De Lima sa pag-certify bilang urgent sang amo nga mga hagna. Panawagan ni Attorney Yusinko nga mas maayo kun ang mga lawmakers kag lideres sang pungsod magtutok anay sa pagpatuman sang husto nga proseso kag pagtuman sang ilagon promisa sa publiko antes magdali-dali sa pagpasar sang kritikal nga mga hagna nga makaapekto sa kabuhi sang tagsa ka Pilipino. Merong mga batas katulad ng mga nabanggit ko and also katulad ng mga bills na nakahain ngayon, yung kadena, yung political party list, political dynasty, lahat yan, hindi dapat madaliin. Right? Ayaw natin na mamadaliin ito at mapapasa ito na maraming butas or maraming hindi nakakaalam. Kasi magiging prone to abuse or magiging ang enforcement magiging malabo, no? Ayaw natin mangyari yun. Kasi nga, ang gusto natin, mapatupad ang batas ng tama.